So what's up mga koys, for today's video kay ari ta di karon mga koys no sa pinakabugnaw nga lugar, kag very relaxing nga lugar mga koys no. Sa diri nga lugar mga koys, diri naton makita ang isa ka dako nga nature spring no nga nagasuporta sang tubig bilog Malabugas. Diri nimo makita mga koys ang dako kayo nga spring, kung sa Bisaya pa ni mga koys amo ginahimo ni ginatawag ni siya nga tuburan no. So grabe ni kadako mga koys, kag ketika kusog sang tubig nga gina-supply niya sini no. Kag abi nyo mga koys kung ano ang nakatingala sini no. Kay ang ga-supply sini sa tubig mga koys amo lang na mga koys oh. Ang isa kadako nga mangga mga koys, tanawa. Mangga na mga koys no. Punuan na sa mangga nga dako. So dira nagaagi ang tubig no sa iya nga punuan pakadto diri sa ubos no. So hindi lang na mga koys, kag may ari man sa punta, kag halos nga kilid sa sini nga suba mga koys may mga tuburan or mga nature spring. Ara ko nakita yung naga ibokal nature spring na siya no. So ari pa diri mga koys, tanawa mga koys. So ina mga koys na tuburan man na mga koys, dako kay nga tuburan mga koys na. So amo ni ang main diri mga koys amo na diri ang main nga tuburan gid no. So dugay-dugay na ni nga tuburan mga koys. Bata pa ko mga koys, tuburan na ni no. So amo na yung mga koys So kung makita niyo ako nagpakita sa isang malapit So amo na siya mga koys Tuburan na siya mga koys no. Kung makita niyo mga koys, ang ini nga ano na ila nagigibutangan sa ano no. Ila gibutangan sang recrap para ang duta hindi magahulog kag magatampok sa singa tuburan no. So yari man sila gibutang diri nga semento para ni sa ila mga koys nga pag maglaba sila no. So very idealistic ni mga Pinoy, especially diri sa barangay Malabugas no. Na-amaze gid ko sa nga lugar mga koys, salin pa sa una no. Kay wala gini nagakahubas ya biskan ano nga bagyo, biskan ano nga kainit ang nagaabot diri sa sini nga lugar. Pero grabe wala gid. So gihimuan nila sang motor mga koys no. Kung nakita nyo na may motor. So amo na ang ano na ang ginabuhat nila diri para magsaka ang tubig pakadto dito sa may nataas nga mga panimalay no. So ato ni enjoy no ang pagpaligo diri. Dira nyo makita kung ano kamaayo ang Ginoo mga koy sa atong nga kinabuhi no. Especially diri sa barangay Malabugas no. Ang barangay Malabugas grabe ka ano na pag-abot sa pagkaon, pag-abot sa tubig, pag-abot sa mga tao. Blessing kayo ning barangay Malabugas no. Muna ka nami ang Ginoo magatag sang ato sang grasya no. So hindi ka na magproblema sang tubig. Ang iban sa tinud lang ga problema sang tubig. Pero kami diri sa barangay Malabugas, blessed nga may ari kami sang tubig nga unlimited. Mapainom, magamit sa talamnan, magamit sa panimalay, panghugas, pangluto. Ini nga tubig ang among ginagamit. I hope you like this video. Please share. Salamat. Taga Negros taya, damo di tiyada.